Sa iban pang balita, lokal nagdepensa ang chairperson sang paghugpong sa mga manguma sa Panay kag Guimarazo kon pamanggas nga wala sang kilabtanan ang iyang organisasyon sa natabo sa iya bata nga napatay sa engkwentro batok sa militar sa Banwasang Tapas Capiz. Sa interview sang Bombo Radio kay Lucia Capadocio, ginpayag sini nga isa ka regional organization sa mga manguma ang pamanggas kung sa rin ang ilang ginatuyo amo ang pagserbisyo sa mga pumuluyo. Suro sa iya, ginatiglawas ang ilang organisasyon sa gobyerno ang mga problema nga ginatubang sa mga manguma agod nga mahangpan kag matagan sang nagakaigo nga solusyon. Pahayag ni Capadocio sang napatay ang iyang bata nga si Christine May sa engkwentro sa rebelde kag militar sa Tapas sinilang Setyembre, gindalahig man ang iyang organisasyon. Dugang pa ni Lucia, naga-intra siya sa mga rally kag dialogo kag nagabulig sa kapasidad sang ilang organisasyon apang subong ginaakusaran pa siya bilang at large nga individual. Ginahingyo sang pamanggas chairperson nga untatan ang pagpang-red tag sa iya kag sa ilang organisasyon. Una na nga athag ni Capadocio nga wala siya nakahibalo nga nangin katapo gali sang New People's Army ang iyang bata kag nagpahayag man nga masobra na sa napulo ka tuig nga wala sila nakakit-anay. Sa akong bahay, laruhon nila, untat nila ang pagpangregtag sa akon kay ang pumuluyo, balaan nila. Nga ang akmon nga pag-serbisyo sa ila, wala sang kapin kag kulak. Kung ano man ang sa ila paminsaron, nga ang hindi nila ako pag-implikar sa tubong makimtangan kung ano ang natabo sa akong bata, kung ang ginang iyakin sudlan. May iya man na saya nga panindugan kung ano ang iya panindugan. Si Lucia Capadocio sang pamanggas.